sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes sa 11 na bulan sa Marso tuig 2021. Ano ang mga balita kag mga isyu nga atong talakayon karon nga adlaw? Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sa mga kagaw sa aton lawas kag naga-improve sang digestions. Tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kaya nadulong man sa aton sang DTX 500. Gamit kita DTX 500 adlaw-adlaw. Kaya nagatinlo ini sang aton dugo kag atay. May mga aktibo siya nga panakot, phytochemical, antioxidant pangunta sa nagahubag nga atay. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, DTX 500 abyan ang aton kinahanglan. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39 40 na. Daw hindi na maintindihan ang tanan nga tradisyon, tanan nga kostumbre sang Pinoy inurot gid sang COVID-19. Dumdum kamo, hindi pwede magbisa, hindi pwede maggalok sa mga tigulang. Amo ni nga mga batasan kag tradisyon ya sang Pinoy ti hindi na dulao na bangod sang COVID-19. Sa karon may bag-o naman. Ginadilian naman ang physical, social kag romantic nga relationship. Hindi na pwede nga maglakat sa dalan ka kaptanay kamo. Hindi na pwede nga maghinaksanay kamo. Hindi na pwede nga maghalukay kamo. Hindi na pwede nga magangkasanay kagahaksanay kamo. Kay tawgon ang inyo igtalupangod sa kapulisan. Iban na ina, tanan-tanan nga mga tradisyon naton, ang kostumbre naton inurot gid kakas ni COVID-19. Porte, no? Amula ni siya ang nakapauntat sang tanan nga maayong batasan sang Pinoy. Hindi na pwede mo ikuitong sa pulis, hindi na pwede gawlo agbay kabe kalabanan sa mag-asawa ka kaptanay kamo, hindi pwede dili sa pulis boy anay kamo kay ginaban na ina sumong. Kahapon pamati ako kay Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Siling niya ano ni ang ginahimo sang kapulisan niya hindi na pag-ideklarar gira kunta sa paghigugma. Ay porte, biliba. Grabe ini sa COVID-19 ang tanan-tanan na lang ginkakas yagid. Ginbag-oy ang tanan nga pagbinatasan tradisyon, kostumbre sang Pinoy. Porte ang abilidad, hindi magwanta. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga ka mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Daw hindi patas. Nga pamati lang kung dipinsa bala kay Presidente Rodrigo Duterte. Sila niya kung ga arangkada, kung ga pamuyayaw, kag ginabiraya, kag makabuhi sa mga masakit ka tilaga, natural lang ina. Bangod sa pang-idaron sang aton Presidente. Daw hindi amuhaw. Purte ang dipinsa ni Presidential Spokesperson Harry Roque Jr. Isa pa daw akon ulo isyo lang gabi, kung humanos ang Presidente, purte, alin sa dapa-dapa pakadto sa ulo, todo dipinsa ang administrasyon. Humanos si Vice President Leni Robredo sa mga isyo, siling ni Harry Roque, akusar ka namon, may ebidensya ka, purte, no? Daw hindi amo. Kung magano sila, purte, okay lang, dipinsa todo. Kung humanos man, kag magkomentar ang Vice Presidente, daw ila pa iakusar. Ba daw hindi amo ako. Daw kadula ang demokrasya sa pungsod Pilipinas. Ang akon malang kasimple. Issue lang. Kung may issue ginapilak, sabta lang. Hindi bala mangutos. Kung gahanos ang presidente, so okay. Tuduay dahanos. Protektado man sa immunity. Hindi man siya maakusar. Kay protektado siya sa ngaton laye. Kung gapamuyayaw siya, okay lang. Gakadlaw pa, daw gadayaw pang pumuluyo. Pero hindi naman maayo nga kung mag-criticize ka, mag-komentar ka, batok sa daw hindi amo nga nagakatabo sa administrasyon kag nagakatabo sa panggobyerno. Ang balos mo ya, iakusar mo. Ayan no nga plastada ni. Daw hindi amo. Ano luyag nyo? Kamo lang agad balbal? Kamo lang agad hala, buyayaw, pagustuhan na kamo, dipinsahan kamo. Pagkatapos, kung daw may pila ka mga reklamo, komentaryo kontra sa administrasyon, pahugon nyo nga iakusar, daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos din. Ang panyawan ang nahibaluan bilang isa ka makabuhay. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yung kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation or PUI is Radio Philippine Standard Time, lasay 57, Mayo maniho. Ang ginpalayag sang konsyal sa Bacolod, Councilor Renisito Nubero sa ila sinipananawan, daw nagsaka kuno ang kadamuon sa luyag magpabakuna kontra COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Daw maayo ang inyo sini education kag information drive sa local government unit sang Bacolod. Bangod siguro man sa pagpakita bala sang kaisog sa pila ka mga doktor, nurses nga ginpakita nga nagpabakuna sila. Sa mga testimonya sa pila ka doktor kag mga healthcare worker nga nakakuha sang una nga dos sang Sinovac nga wala man sila sang may nabatyagan nga daw malain nga reaksyon sa pagpabakuna. Bangod sini, madamo na ang naghatag sa interes nga magpabakuna. Maayo ning balita. Sigihan nyo lang ang information campaign parang iban nga gadwa-dwa pa magpabakuna na. Magluwas lamang. Hindi mas lamahadlo kay antes ka magpabakuna lang taon man pamangkoton ka may balatian ka bala, mataas dugo mo, ano ang inabatyag mo, para sigurado man ang inyo ikayong lawas. Pabakuna kita. Mas madamo ang magpabakuna sa Bacolod, mas manginhilway kita sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation or PUI is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice. That time, la 7:03, ang mga balita kag isyo nga inyo nabatian, gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita ay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,